Pagkuha sang health card para sa mga ambulant vendors nagataas ang demand. Kag hydration unit mag-operate kung mag-abot na ang mga bulong para sa gastroenteritis. Samtang Mayor Jerry Treñas madamo sa natunan sa CityNet Congress. Padayon ng paglibot sang compliance team para sa pag-monitor sa mga ambulant vendors sa syudad sang Iloilo. Ini para masiguro ang matinlo ang mga pagkaon nga ginabaligya kag hindi na magdamo pa ang mga waterborne and food diseases kaangay sang acute gastroenteritis. Base sa records ng City Health Office, mayara sang 400 sa ka mga ambulant vendors ang ilan na lista, kag 145 pa lang ang nakakuha sa mga health card. Ang sa mga ambulant vendors naton, ang isagid nga gina-require naton is the compliance with the health cards. So mo ni siyang aton nga gina-check sa aton nga mga ambulant vendors, which is ginalibot na subong gabulig na ang compliance team check man sa mga ambulant vendors nini. Kag may mga identify na nga non-compliant, kag susubong kita naton medyo gataas naman ang gakuha sang health card diri sa aton nga mga ambulant vendors. Sa piyak ka bahin, ginpabutyag ni Dr. Fortuna sang City Health Office nga mag-ooperate ang hydration unit sa Suoc Arevalo sa tion nga mag-abot ang supply sang bulong. Kapin 3 milyones pesos ang gintigana para sa bulong sang gastroenteritis. Kaya hindi na kita gusto nga sa sige-sige nga may gakapat siyan pa kita because of the AGE. So amo ni siya ka-importante nga dapat may hydration unit nga para once nga di na matolerate sang pasyente nga AGE, ang oral rehydration, ma-refer na natin sa hydration unit. Padayon ang kampanya sang CHO para mahatagan sa solusyon ang problema sa safe nga source ng tubig. Lakip na ang kakulangan sang kasilyas sa pila ka mga barangay sa syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Seryos ang sinapol ang gipatigayon sa 9th CityNet Congress sa Kuala Lumpur, Malaysia ang gintambungan ni Mayor Jerry Treñas. Magluwas sa pagbasa sang Mayor's Declaration para sa tanan nga member city sa Asia Pacific Region, isa naman ka on-site interview ang inhimo para sa mga delegado. Isa sa mga naghatag sang pahayag si Mayor Jerry Treñas nga dako ang pagpasalamat sa kahigayunan para mangin kabahin sang CityNet. Sa interview gipabutyag sang alkalde nga madamo siya sa natunan sa Congress nga mahimo ipatuman sa syudad sang Iloilo. We plan to go around Kuala Lumpur and explore more so that we can bring more learnings that we can see here in Kuala Lumpur to our city. I am very impressed with the trees that you have planted around the city. Kuala Lumpur is like a city in a forest. And when I go back to Iloilo City, I will be instructing my people to be planting more trees in the city so that at least we can have a little of Kuala Lumpur in Iloilo City. Sa mga adlaw, hiwaton man ang eleksyon para sa Executive Board sang CityNet Congress. Isa ang syudad sang Iloilo sa mga nominado para mangin kabahin sang prestiyosong organisasyon. Sa pagtiglawas ni Mayor Treñas sa Iloilo City, ginalauman nga mas madamong ideya para sa mga proyekto kag serbisyo ang iyang madala pa uli pagkatapos ang CityNet Congress. Magluwas kay Mayor Treñas, may mga alkalde man gikan sa nagkainlain nga bahin sang pungsod nga nagtambong kag kabahin sang Philippine delegation sa 9th CityNet Congress. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.